Treñas nakabaton sang pagkilala bilang resilience champion. Samtang panibago nga batch sang livelihood training sang lokal nga panguluhan nagasugod na. Nakabaton sang plaque of recognition si Mayor Jerry Treñas bilang resilience champion gikan sa National Resilience Council. Ginkilala sang NRC ang liderato kag dedikasyon ni Mayor Treñas para manginhanda ang syudad sang Iloilo sa pag-atubang sa anuman nga krisis o kun kalamidad. Nangin inspirasyon ni Mayor Treñas bangod sang aktibo sini nga pagpasakop sa nagkalain-lain nga resilient LGU programs. Ang pagkilala ang ginahatag sang National Resilience Council sa ginpatigayon nga 2022 colloquium sang nakaligad nga Marso 23. Dako nga bugal suno kay Mayor Treñas nga makilala sang NRC bangod sang ginaobra sang syudad para maamligan ang kabuhi sa mga Ilonggo ilabi na sa tion sang kalamidad. Sa pihak nga bahin, padayon ang paghatag sang syudad sang dekalidad nga technical vocational education para sa mga residente. Nagsugod na ang panibago nga batch sang mga estudyante sang Technical Institute of Iloilo City para sa culinary arts kag cosmetology training sa idalom sang livelihood and skills training program. 50 ka mga aplikante ang na-orient na para sa duha ka mga training programs. Mangin trainer sa culinary arts si Miss Francis Jane Denosta kag Gerald Calanog para naman sa cosmetology training. Bukas pa ang Technical Institute of Iloilo City Molo Campus sa iban pa nga maluyag makaangkon sang duga nga ihibalo para magamit sa pagpangita sang trabaho. Ang TIIC ang nahamtang sa MH Del Pilar Molo kag suportado ni Mayor Jerry Treñas bangod sang bulig kag oportunidad nga nahatag sa mga Ilonggo. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Team Uswag, may Unity Walk ag Proclamation Rally sa Sabado, Mayor Jerry Treñas, pangunahan ang Team Uswag. Pangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang Team Uswag para sa isa ka Unity Walk alas 3 sa hapon sa Marso 26, Sabado. Kag pagasundan sang Proclamation Rally alas 4 sa hapon sa Efraim Treñas Boulevard sa Barangay Nabitasan, La Paz. Magatambong sa Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag Congresswoman Jam Baronda. Bugos ang puwersa sang Team Uswag na sanday Dr. Orminico Baronda, Attorney Sedfrey Cabaluna, Cap John Eric David, Attorney Romel Duron, Kagawad Eli Estante, Rudolph Ganzon, Carlos Avellana, Attorney Francis Grace Parcon, Attorney Rex Sarabia, Miguel Treñas, Johnny Yang, kag Alan Zaldivar. Magatipo ng mga supporters para sa rally gikan sa nagkalain-lain nga bahin sang syudad. Inina ang hugnat sa pag-umpisa sang kampanya nga suno kay Mayor Jerry Treñas mangin matinlo kag tampad lakip na ang palaabuton nga eleksyon. Magatambo man ang halangdon nga senador nga si Franklin Delon kag Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. Manging kabahin sang rally ang bata ni Vice President Leni Robredo nga si Aika Robredo. Magaupod man ang mga volunteers kag iban pa nga supporters gikan sa nagkainlain nga distrito sa rally sa palabuton nga Sabado. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.